Mga puso sa Negros Occidental naman, pila ka mga residente sa Barangay Mailom, Bago City, ginkompirma nga nagapang kasal kag nagamisa sa lugar. Ang pare ang ginapatihan, hindi kabahin sa Roman Catholic Church. Pare, nagdepensa, nakatutok Aileen Pedreso. Matapos nagpagwa sang pahayag ang Diocese of Bacolod nga nagapaandam sa publiko angot sa pagmakasal kag pagpangbunyag sang nagapakilala nga si Reverend Father Mario Divina nga natukiban hindi kabahin sa Roman Catholic Church. Nagpagwa man sa iya pahayag ang nagapakilala nga pari sa iya social media account. Ginako ni Father Divina hindi man siya ka Romano Katoliko nga pari kag siya ang kabahin sang Eastern Catholic Church. Apang sunod sa iya, isa siya ka missionary priest na bangod gin-ordinahan ini kag may endorsement halin sa Eastern Catholic Bishop. Ginpakita man sini ang mga dokumento. Ginpahayag man sini nga anti siya maghiwat sang kasal kag misa. Gina-eksplikar niya sa mga nagasimba nga wala siya sang parokya kag hindi siya konektado sa diocese. Nagugat ang issue sang natukiban sa pila ka mga ginkasal sini nga wala sila sang record sa diocese. Ginkumpirma sa pila ka mga residente sa Barangay Mailom, Bago City nga naghihiwat sa misa sa lugar si Father Divina. Ang marriage certificate sa bata ni Alfonso nga ginkasal sa nasambit nga pari ang wala kuno ginbaton sang NSO. Dito lang lagi kasal sa ila balay sa Bacolod mo kay gintawgan ko lang sa Father Divina mo kay hindi na sa kasulod sa simbahan nga sa Katoliko kay mamultahan ko no siya. Pero tinan nakadamo ko siyang kasal diri. Wala pa sa sabat ang pari sa pagpakig-angot sa news team sa iya social media account. Wala man ini sa balay nga ginatudlo sa mga residente nga ginatiniran sini. Sunod naman si Diocese of Bacolod. May pila ka Eastern Catholic Churches nga ginakilala man sa Roman Catholic Church. Apang ang ginapakilala ni Father Divina hindi sa idalom sa Diocese of Bacolod. Ang Eastern Catholics, we have 23 Eastern Rite Catholic churches affiliated with the Roman Catholic Church. Even the group that they are saying he belongs to, we still need to determine if they are part of the 23. As far as we know, wala nag-present sa ilang credentials sa obispo. Upod Garuel Banggoy, Aileen Pedreso. 1 Western Visayas.